Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Show, balita, banat, huling. Mga development sa padagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:30 na. Maayong aga Pilipinas, maayong aga syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inop danay sa sining mga inoras. Tubtob kita sa Tagnalaunay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters, kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon na Radyo Bacolod, plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kamustang mga kaaksyon ta sa mga kabaranggayan kag kapurukan, okay lang? Bao di kita magsaliga kay daw ga sarurot ang numero sang COVID-19 na pisar nga still sa gihapon naka MGCQ kita diri sa syudad sang Bacolod. Unlike dito sa Iloilo naka MSCQ sila. Pero hindi kita magsalig mga kaaksyon sa aton sining patigayon. Dapat kung nakagwa kita, kung niyara kita sa gwa sa aton sining puluyan, naka face mask, facial, kag social distancing lamang ang aton sining himuon. No? Kay para sigurado, likaw kita sa anuman sining mga bakterya o kung virus sining dalasang COVID-19. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Tutok na diri sa aton sining nga balitaan sa sining nga adlaw mga kaaksyon sa aton sining nga mga kaaksyon sa mga kapurukan kag baranggayan diri sa syudad sang Bacolod sa mga banwa kag syudad sang Negros Occidental. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa area sang Dumaguete? Bauti subo-subo man to sa Dumaguete kay naka-ECQ ini sila dito sa area sang Dumaguete kag Negros Oriental. Parte no kag sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Rion Sais diri sa aton sini nga pangalagad. Welcome na diri sa inyo sini nga palatuntunan karon dugay-dugay ang aton sini nga mga balita plus ang aton sini nga taya broadcast sa later part sa aton sini nga palatuntunan sa kinahanglan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Lambadahon ta mga balita sa sining oras mga kaaksyon samtang nagalapuyot man ang lamisa kag tigpalanyaga na gid man ang iban sini nakatapos na sa pagpanyag ang iban sini nag timo-timo lang. Sige, sa mga kaaksyon ta sa Kapitolyo Provincial igabalita ni Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa pagdumili sa mga non-essential travel halin sa Negros Oriental pasulod sa Negros Occidental ginumpisa na kaina sang kagahon. Hindi ka nakasulod to kung mga non-essential ikaw, pero kung essential ikaw, dapat may espas, kagiban pa nga mga travel requirements nga ipresentar sa mga boundary checkpoints ang Occidental kag Oriental. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, ini may kang tanan sa Bacolod, special mention sa NITF meeting o bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Vice Mayor Elcida Familiara nagpanumdum sa publiko nga hindi gid maghatag kumpiyansa bisan pa naka-MGCQ ang status sang syudad. Sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, BCPO nagpadala sang sulat kay Regional Director Brigadier General Miranda agod nga masolusyonan ang pagdamo sa mga PDLs sa mga presuan operations ang kapulisan apektado man ho. Ambot ko na noning sitwasyon sini kay daw wala sang larga pa nga mga preso sa Muntinlupa, no? Ambot ko na noning mahimo sini kay gagulutok ang mga preso sa mga presuan diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental, Provincial Police Office o kunok po nga balita, igabalita ni Aksyon na John Diaz, duwa patay sa separado nga insidente sang pagpangluthang sa probinsya sang Negros Occidental kahapon. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, IPM, nagklaro, wala nagakolekta sang hazardous waste sa mga hospital. Hindi na ginadala sa hospital na kung why sila panghakot dira ambot kundi na ginabutang sang ginasunog na ayan. Hibaloon ta na karon sa report ni Aksyon Eden Abuso kay ang IPM wala man kuno sila nagakolekta sining mga hazardous waste mga kaaksyon sa ospital, no? Ining higko dira sa ospital ining mga face mask ang iban pa nga related sa COVID-19. Ambot kundi na ginadala nila ang mga ginadapat inang mga ginapang injection ba sa mga pasyente. Ambot kundi na nila ginapang dalaman kasi ginabalik na nila sa Manila. Samtang pascraft operator si Gasis pa kon kinanglan magdugang sang unit nga nagabiyahe Bacolod Iloilo vice versa sa karon round trip lang lamang isa
ka-round trip lamang sa 3 ka shipping companies ang nagabiyahe Iloilo, Bacolod. Anong mga balita pagid sa out of town mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz? Siga balita ni aksyon Roger Gotib, pasagay kita 30 anyos nga lalaki nasapuan patay sigad sang baybayon sa syudad sang Sagay, ginapatihan nga nalumos ini. Samtang sa balita naman sa syudad sang La Carlota, 68 anyos nga lalaki nagmaoy, nagpalupok pa sang armas lutanghol, tigindakop sang mga kapulisan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:38 ang aton oras. Sige, mahinang kalaban Matamaton talang ni mga kaaksyon. Samtang iban sini nga mga kaaksyon ta nagatrabaho pa kag dugay-dugay at 12 o'clock sini nga udto. Gapanyaga ng iban siniti wala pagidman. No? Sige, sa mga kaaksyon tang nga nagatutok na sa aton sining Facebook live, i-like lang kag i-share ang aton sining programa dira sa aton sining Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod. No? Mayara kita Facebook page dira, i-like lang kag i-share ang aton sining programa kay tirahon tay na dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe man nga ginpadala diri sa aton sining programa. Samtang sa mga nakamonitor na via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph mayong udto kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon. Sige, dra lang kamo kaming bahala sa pagdala sa mga balita sa sining udto. Yari ng resulta ho sang Small Town Lottery sa unang draw sang STL sa sining adlaw Martes, June 15, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 37, 26, liwat 37, and 26. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified. Ayos. Sige, daligi lang samtang nagpamiyo-miyo kamo sang inyong kalimutaw sa siring udto kay titig planyaga nagidman mo gapiyong-piyong naning iban siguro. Ay na kung gapiyong kag nagapamati diri sa aton siring pag pangalagad. Dali lang kay ma-open ta diyan ay ho. Sa ngaton sining mga talamyawon sa sining udto, sa mga may mensahe lang day, padala lang mensahe ninyo kay tirahon ta ina mga kaaksyon. O sige, dari kita na yun sa unang pagpangalagad ting mga nag-likes kag nag-share among unahon ta, no? Sa pagbasa sa inyo sining mga mensahe. Ayos. Sa waya nag-likes, okay lang sa wala nag-share, okay man gyapon. Kay Win Agi, no? Si Win Agi, ay party. May lang pagpamati kay Win Agi, no? And Bambi San Roque, may lang pagpamati toto Bambi San Roque dra sa Victorias, no? Kay Focoda Eleanor, may lang pagpamati ma'am Focoda Eleanor, no? Kay Percy Ortiz Tiayon, kay Nining Lisa Pidero, kay Deyo Sherlyn Oro Javier, kay Duna Gamarcha, Madam Virginia San Antonio Olpenda, kay Huma Lumina, may lang pagpamatiman, kay Jane Ezra Ramirez, kag Melchorita Ferrer, may lang pagpamati sa inyo, no? Kag kay Chuna Natuel Obida, may lang pagpamati, Percy Ortiz Tiayo, no? Raman sa Piak. Richel Bonilla, may lang pagpamati, kay Marjorie Mijares Boliago, morning lang, no? And Donald Soriano, kay May Flores Alcantara, kay De La Piña Ermilita, no?
may lang pagpamati de la Piña Ermilita, Nes Guanzon Garcia, di Vinagracia, no? Nes Guanzon de Vinagracia. Kay Ronald Vicera, may lang pagpamati, Adrianos Emeritos, may lang pagpamati, Rochelle Evangelista, John Diamante, George Gargasiran, and Nixon Relota Bernardo, no? May lang pagpamati kay Nixon Relota Bernardo, kay Angela Gayondato Castillo, may lang pagpamati, no? Alberto Alba, good morning lang, Alberto Alba, Martin Aliling, Veron Elie, may lang pag-monitor, and Robert Troma, good PM lang, and Melanie Antulo Ablao, no? May lang pagpamati kinday Melanie Antulo Ablao, no? Kay Joseph Nabalitan Kasag, and Idmar Kilitar, Rona Melgarijo, kay Jocelyn Libon Dispoho, Idilaos, kay Elgin Gicar, no? Elgin Gicar, correct ni Gicar. Kay Greg Hostiniani Puertas, malang pagpamati, Greg Hostiniani Puertas, Arnel Po Desamparado, Manjo Arnijo, Alex Montesa, Eleanor Regby Agrabante, kag Ronnie Gordon. Thank you so much, gid sa inyo, sininga pagpakigupod. Karon dugay-dugay mga mensahe ninyo tilawan taning basahon man sa aton sining pagpangalagad. Sige dali lang kay matagtanay pila ka mga commercials then balikan ko kamo dugay-dugay sa aton sining pagpangalagad. Standby, palihog. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad, Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:48 na nga oras, 11:48 na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon ta, karon dugay-dugay, lambadahon tang mga balita gikan sa aton sini nga mga aksyon reporters, no? Ang 78 ko ka magic ay nag-60 na lang, hindi nagkadtong 11 ni man. Siguro nagalali na sila ay. Ginbayaan yun ako? Sige kaya nabasahan ko naman tong inyong ngalan, bayain lang ninyo ko Kita ko mandigyapon. Sige, pwede ba lang maghubi ng may edad na? Pwede gid, no? Kinanglan talang mag-DTX5. Samtang sa ato sini nga mga kaaksyon, aryo, bag-o bata kabala nga Iloy, importante gid ni, no? Nagtambo kabala tapos mo bata, gapasuso kabala nga Iloy kag gusto mo mangin masustansya ang imo gatas, kinanglan lang ditribayo ang imo sinigamiton. Isa ka food supplement ini mga kaaksyon, no? Ditribayo kay may extra virgin coconut oil ini nga nagpadamo sang lauric acid kag caprylic acid sang gatas sang Iloy nga nagatuga sa pagmaayo sang resistensya sang bata kontra masakit, no? Ditribayo food supplement yara lang na mabakal sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore man sa inyo sini nga lugar. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 na, 11:50 na mga kaaksyon. Sige, kantuan tanang aton sini nga mga balita sa patrol. Nahunta na yung balita na aksyon na din abuso. Ini may kang tanan sa IPM. Nagklaro, wala nagakolekta sang hazardous waste sa mga ospital. Fast craft operator si assist pa kung kinanglan magdugang sang unit nga nagabiyahe Bacolod Iloilo vice versa. Sa karon isa lang ka round trip ang tatlo ka shipping companies mga kaaksyon. Yaring report sa aton sining patrol, we have aksyon Eden Alboso. Aksyon Eden. Aksyon na Rex ginklaro sa IPM CDC nga wala nila gina-kolekta bala kung gina-impon sa iban nga basura ang mga ginakabing nga hazardous waste gikan sa mga hospital. Tisuro kaya Neil Marcelino, amo ni siyang project supervisor sa karon sang IPM. May iban pa nga kompanya nga katransaksyon manigil action Rex sa mga hospital nga mayara iya sa ikasarang nga magkolekta sa mga basura nga ginagamit sa mga pasyente nga may makalalaton nga masakit kag iban pa dira. Dugang pa ang mga residual waste ginamang ang ginakuha sang IPM sa mga hospital kag mayara sang ginahatag na certification ang hospital mismo sa ila
bilang suporta kag pamatuod nga residual waste gid lang ang unod bala sa ginapang hatag the action ay nga collect nga mga basura halin sa ospital bangod nga kung may baluan nga may ara sang hazardous waste mahimo nga mapapanaugan sila sang penalidad ang hospital bangod sa paglapas man sang ila sini nga kasugdanan. Galing kay subong sini mga face mask hindi na sardos. Di ang ilan Action Rex yung mga ano lang yun, mga common bala mga basura halin sa opisina sa mga empleyado. Muna yung ilay. Hindi na ginadala sa ospital ng mga hazardous nga mga materials na? May sa pagkabalo ko no sang IPM Action Rex, may ara pag ina other companies nga ang ila sining trabaho pag-collect lang gid sang mga hazardous waste. Though ang contact ya kuno sa mga hospital dire is Iloilo Action Rex nga company. Iloilo yung kuha pa na de? Oo, kay ti daw wala di ko na sa aton yang naga-focus gid bala sa amo na Action Rex nga mga basura ti konta man gani si Doc Drilon kon ano na di bala Action Rex gani ko na lang pamagi ni nila kaya mo ning sitwasyon subong dapat nakabutang na si insakto ya mga ginagamit da sang mga doktor sinang ginapang injection bala na mga syringe. Ano na sa magtawag? Mga syringe Action Rex. Mga syringe kag mga face mask kag iban pang galamiton kay ti amo ning tikon COVID-19 ang pasyente na daw kadamo naging siguro action din dapat lantawon man sa ospital kundi na nila ginapang butang na. Correct Action Rex ang pasiguro lang yan sa IPM nga ti wala sila gahakot. Oo, especially nga biyang iladaan yung mga empleyado dira wala man yung siling nakakuan gid naka-complete gid ba lang nga gear wala sila yan ibang ganito why nagadiga pang tabon mo gapang hakot basura sa mga subdivisions mga barangays the why na ang wala man sila na naka-PPE Action Rex that's why magkukabati nga nagbalatian na sila gani man Action Rex kaya mula nang pasalamatan nila sa sila gidaan ang numero 1 man nga nagapangolekta dira. That's why nga ginapanumduman man na sila kuno sang talatapan sang IPM mismo nga dapat maghalong-halong gid sila mukis abala nagareklamo nga malabayan nila mga personnel sang IPM nga wala naga face mask wala naga gloves pagtulot dira sang mga basura man Action Rex delikado man na sila ikayong lawas. Pamatian naton si Neil Marcelino. Ay, actually, ma'am, ginato na ginakolek. Special waste na, hazard waste na. Ang ginakolek ka lang dahil sa mga hospital, ang mga residual waste nila, tapos disinfectant na. Pero yung mga syringe, mga ano na dahil hindi gina, hazard waste naman, wala na. Special ang hindi gina. Violation na ma'am sa, yes ma'am, oo, mga waste ng empleyado nila, issue na, pero yun na-upload sila nun ma'am, bali may certification na sila ginatang sa ato ginapagitagin. May certification ginakot na na certified nila ang ginakot na more of the civil sa ina. Samtang Action Rex sa mga nagapamangkot bala iya sang biyahe sang aton sining mga fast crafts posible nga madugangan sang isa pagid ka round trip ang biyahe sa mga fast crafts Iloilo Bacolod vice versa sa piat na naging palawig ang modified enhanced community quarantine sa probinsya kag syudad sang Iloilo kay suno kay wisdom operator Mr. Frank Carbon sa ila pag sinapol kuno kahapon ni adlaw ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas kaupod ang presidente sang MBCCI dito sa Iloilo sa piat na napaidalom sila sa MECQ tubtob sa Hunyo 30 tihalug-halugan kuno Action Rex sa mga pagsulundan ilabi na sa mga negosyo kaya ang balik Carbon matapos ang isa ka semana ila iga-assess kung kinahanglan na nila magdugang sang units bangod nga nagadamo na liwat ang mga nagabiyahe padulong Iloilo o kung pabalik diri sa syudad sang Bacolod ket isa karon suno kay Carbon umpisa sang ginpidalom sa MECQ ang probinsya kag syudad sang Iloilo tag isa gid lamang ka round trip ang ginapatigayon sang tatlo ka shipping companies kundiin bali mahalin sa Iloilo tapos mabalik pa Iloilo mo lang na correct Action Rex mo lang na kay before sang MECQ tagduha-duha ni sila Action Rex mo correct oo ti subong sang ginpaidalom sa MECQ
last week ang Iloilo. Kuno mo aga kaghapon lang, why na dayon? Oo, amo lang amo Tatlo ka company na, no? Tatlo ka company tag isa ka trip. Wisam, ano pagid gani ng iba? Ha? To go. Kag ano pagid ang isa na? Kag nalipat ko sa isa ka Fastcraft. Eden Vessels? Lines Hindi gali, no? Lipat lang ko galing sang isa na da, no? Kay daw wala mga pa-commercial na. O sige, okay na. Basta tatlo lang silang ginaprobahan nga magbalik kag vice versa lang bali. Correct, Arson Rex. Kaya tapos tag-50 lang nakapasero ang ilang nga makiter. Mabalaan lang ako, no? Hambal ni Mr. Frank Carbon kung nag-open na gito mga negosyo sa Iloilo, kung magdamo liwat ang pawot, most probably madugang sila sa another unit, Action Rag. Pero subong amo lang nanay, pero ang Fastcraft steady pulse lang ni sila yun, no? Yes, Action Rag. Ang Roro, ang Fastcraft sa tag-isa. Ang roll-on, roll-off? Yes, oo. Okay. Ang Fastcraft siya mo ng tag-isa-isa, Action Rag. Oo. Pwede na pakapililo, Pwede na. Good. Kaya nga, tingog ka ni Sir Frank Action Rex, sa iba na lang na News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Balita rin sa Patrol, ang action ni Action Idiraboso. Una sa balita ng Action sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Aksyon no Radio Philippine Standard Time. Las 11:58 na nga oras kadtuanta si Aksyon John Diaz sa bahin sang Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa duang patayo sa separadong insidente sang pagpangluthang sa bago ni kabangkalan siguro mo ining natabo diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ano ining ti duwagid kagabi ito sa may area sang bago. Kag ang isa sini sa syudad sang Kabangkalan. Nanugid ba lang pinaka-latest nga investigation sang sining kaso nga pagpangluthang sa area sang syudad sang Kabangkalan. We have Aksyon John Diaz sining mga tinion, no? Hibaloon ta mga kaaksyon ang balita ni Aksyon John Diaz gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa detalye sining balita, we have Aksyon John Diaz. Aksyon John? Aksyon na Rex patay ang isa ka drug personality matapos ginlutang sa wala pa matumod nga suspetsado kahapon ini dito mismo sa area ng Sitio Berina, Barangay Linaw, Syudad sang Kabangkalan. Sunod diri kay Kabangkalan City PNP Deputy Chief of Police, Police Lieutenant Jomer Salarda, ang sari ulihin na nila na monitor kung ibaluan ng shooting incident kay timing sa naglunta rin nga insidente nagabunok ang madamong nga ulan sa mismo nga lugar. Aksyon Rex. Base sa mga na-recover nilang mga personal IDs o kung personal nga dokumento dito mismo sa lawas sining biktima, ini siya ang ginkilala kay certain Sunny Tapdasan. Aksyon Rex, no? 44 years old, kasado ni siya kag-residente sa barangay Tampalon sa syudad mismo sang Kabangkalan. Sa pagpangusig sa adresang kapulisan, naibaluan nga ining biktima nasakwan ini siya nga wala na sa kabuhi sa kilid mismo sang ginamaneho sining nga motorsiklo. Kay aray na ni along National Highway o galing kay ting area dito kung sariin siya nga nakitaan nga patay do wala na masado sa mga panimalay sa palibot kay kakapuhan magtimbang nga bayin sang dalanon do National Highway sa Aksyon Rex. Galing kay tipabukid na nga direksyon, no, ang area mismo sining crime scene sa area sang Barangay Linaw. Aksyon Rex. Ang padre ni Salarda, ang balay, distansya ka balay, mga 500 meters, mamong sa piyak-piyak. Amo na siguro nga pagluthang sining biktima dito sa lugar, wala kabati, lupok ang mga residente. So, may naglabay lang ang mga tao, pag nagpabalos sa kapulisan, nga mo sinadrang natabo. Ang igo sining biktima, dirigid sa may ulo, gidla, sa may pinakaagtang gidre, lapos sa iya diri nga tangkugo. Aksyon Rex, do pareho mga sa natabo sa may bago, do mo man ang iyabi nga pagluthang sining kay Tapdasan. Gincheck nila ang gamit dito na-recover sa crime scene, duwa ka mga basiyos ng kalibre 45 nga armas luthang,
may na-recover man action Rex nga duha ka mga flag sa kalibre 45 nga armas luthang. May ara dito nga recoveries dangay sa personal IDs. Pero sa uli, sa gilantaw nila ang kahita, may duha ka mga plastic sachets sang illegal nga droga nga nakuha sa biktima. Plus na isa pagid ka empty plastic sachet sang illegal nga droga nga may mga o nga may traces sang ginasuspetsuhan Shabu. May drug paraphernalia kag ang cellphone abi nga iya mismo sang biktima action Rex. Ako dito kay Salarda, ila pagpati mahimo ining biktima antes pa man sa ginlutang nga transaksyon sa bala. Kay kung lang taon ang record sa Kabangkalan City PNP, ini siya gali ginakabig bilang street level individual o kung SLI. May intelligence report nga daan ng Kabangkalan City PNP nga ini nagabulubrigya kung nagaduduso man sang illegal nga droga mismo dira sa syudad ng Kabangkalan o galing kay hindi gila nila nga mamonitor kung mabantayan sa kapulisan kay gadudula na sa may Kabangkalan Action Rex hindi sa mga kasamay nga makitaan mismo sa lugar. So nga ila diri kinalauman nga kun miara dira ilabi na to ang pamilya niya mismo kun kay balo kun sa diin sa nagkadto nga kun anong iya tuyo sini di pagkadto mismo sa era sa barangay Linaw makabulig kina according diri kay Salada gud nga may baruan ang pinakamotibo sini kami pero initially di illegal nga droga gid ang nagapanguna nga motibo sa pagluthang patay sining isa ka drug personality. Yari si Police Lieutenant Jomel Salarda sa oton nga interview. May record din naman, may narator din naman sa listahan naman sa street level individual. Okay. So, dugay na yun dugay naman nga hindi naman monitor dito kaya tulula rin sa isa naman sa Kabangkalan. But so, Mr. Conan, nato ng motive, sino most probably is illegal drugs? Posible, sir, kahit na-recover naman sa scene, ining duha ka individual sa 45, bigang slug ni sang 45 man, duha man kabilog. Okay. Then, nakuha naman sa iya dawas sa iyang mga bulsa, ining mga IDs, pusas, portani, $500. So may kahita siya. May isa ka pagit ka pouch nga may unod nga duha ka sachet ng suspected siya po, may gunting tapos kaya kagang isa ni ka parepet na diya kagang MP nga plastic sachet pasikti nga sundan sa po. Action na sa batian si Police Lieutenant Salarda sa itong interview mismo. So may ato to, nakita sa CCTV camera, galing kiti, way manggali nagagana, dugin sabit ng bala, malapit sa Dugin lugar. design lang? Do design lang. Do ginbutang lang siguro, amo to ang Pamahog problema sa diri ido, nila kung ano pag ang iba nga pamaagi para mailan makilalaan ang suspetsado kay unidentified tugtog subong action Rex, no? Samtang kagabi, ito isa man ka shooting incident ang nagluntad sa area ng Purokpaho, Pader, Barangay Maaw, Sulad sang Bago. Iring biktima naman niya ang kilala kay Rex Palma, 40 ang edad, taga-ano ni siya, taga-Purok Riverside, Barangay Maaw, pero ini siya tumandok din sa Sulad sang Himamaylan. So, dari kay Police Lieutenant Joseph Haro, ang Deputy Chief of Police for Operations ng Bago City PNP, antes pa man siya galit magbalik sa may Maaw Action Rex. Do mga duha pa lang sa kadlaw nga dito naghalin sa may syudad sang Himamaylan. Nagkadto to sila, yun ang kahit hindi subong ma-identify sa police kung anong rason nga nagkadto to sila sa iya mismo nga asawa. Din sa Himamaylan to? Gina-verify, ginasubong nilang exact location kay even ang family nga ara dira sa may Maaw, wala kabalo kundi to sila nagkadto nga duha, no? Pagpauli dira nila mismo sa may area bisang Maaw Action Rex. Kay wala gid man to sa example ang tabo sina dira sila nakapangasawa sa Maaw, man siya nakatrabaho ng anong palang katuig. Pero paggali na sa kuno sa Himamaylan, hindi man gito na sa kuno nga nagdugay gid sa Himamaylan Action Rex. Kay Tagalo man ini kali ang biktima sa Manila man sa kanilang Gatiner gid sa Malawig nga tinion. So amo pa na subo ang ginausoy diri sa aton kapulisan kung adiin gid dila may himo wala makakuha gid sa nga dugang nga impormasyon may kang tanan sa personalidad sining ni Palma Action Rex. According diri gani kay Aro, ang pamilya subong wala pag nila nalabot wala pag nila nakuhaan sa mas malalong pagid nga mga impormasyon para makabulig sulbar sining kaso Action Rex. Kaya kinatabo sila dira ugto pala ko niya kahapon o kung nabi mga pasado 2:00
may duwa na ka mga lalaki nga hindi sila makilalaan o kundi abi nga pamilyar dira mismo sa lugar, ginapangita na daan si Palma sa merkado, no? Temprano pa lang, Ang asawa ni nakakadto na sa pulis ni. Kahapon ang nagkadto dito ang ang pakaisa action rec sang biktima. Pero ang asawa sa crime scene kapon gintinguan sa sa malabot galing kay hindi pa sa magatan sang iyang pagpayag. Pero according to kay Haro, imbitahan to nila subong nga adlaw ang pamilya kag mga lapit yun mismo ang asawa abdi kag sa side mismo sining biktima para ila pagin mas makilalaan kung ano ning personalidad. Kay hindi pa nila ma-identify kung ano gyud pinakamotibo sining krimen, most hindi nila nga ginapalayag sa tapos ng media may mo old grudges sa kundaan nga dinamtanay. Pero kung in terms of illegal nga droga, hindi pa nila makompirmar action Rex, no? Yaring maripot sa statement si Police Haro sa ito na interview. Sige, action Rex, so karon sa pinaka-news mobile coverage program, sa Radyo Bacolod kumatiyaliwat ang pagpayag sa Bago City PNP kaya pinakauli nila nga investigasyon action Rex. Balitagikan sa Nokto ang ka-aksyon yung action dyan diya. So nasunod na sa aksyon sa Bacolod Action Run. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa mga kaaksyon ta sa maparehistro blas ang salakyan nyo kundi required gid nang ipaidalom ni sa mga kaaksyon ta nga nagpamati sa sining udto diri kita ho sa Santon. Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Action Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Sa Bacolod City Government Center, ini may kang tanan sa Bacolod Special Mention gid sa National IETF meeting bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases, no? Vice Mayor Elcida Familiara nagapanumdum gid sa publiko nga hindi maghatag kumpiyansa bisan pa MGCQ ang status sang syudad sang Bacolod. Ibaloon tabing report ni Action Dale Salazar dira sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Action Rex sa Pisar nga special mention ang Bacolod City sa COVID-19 na cases nung pagsaka sa meeting sa National IETF. Nagapabilin sa gihapon nga modified general community quarantine ang ato sining status until or katapusan na sa
sang bulan sang Hunyo Action Rex. Ang special mention si Vice Mayor Alcida Familiaran mismo Action Rex ang nagmuno no sa ato sining interview sa iya Action Rex. Pero sa iya retain ang MGCQ status sa Bacolod City tubtob sa June 30, 2021 na Action Rex no. So according diri kay Vice Mayor Familiaran, wala nagabot silingon Action Rex nga safe ng Bacolod City bisan ngayari kita sa pinakahalog no nga quarantine status diri sa Pilipinas. Gingkaro ba ni Familiaran nga no need na nga mag-issue si Mayor Bing Lunaldia sa panibagong executive order kon EO ang sining pinakalatest nga pronouncement sa National IATF Action Rex bangod sa siya ti simon sa gihapon ang protocol kag mga policy no nga igapatuman diri sa may Bacolod City para sa Vice Alcalde in place sa mga preventive measures ng syudad kag padayon man nga nagapanugyan sa publiko nga magsunod sa mga ginapatuman nga regulasyon na Action Rex. Ginreport man ni Familiaran nga subong adlaw Action Rex 73 ang new COVID-19 infections nga ma-appear karon. Kapon ganito, pila to? 60 karon 73 no. So ang 73 karon pa ni sa hapon ma-appear sa report sa Department of Health Region 6. Pero siya ibalik ang Bacolod City sa double digit, nubo-nubo ini ikumpara sa triple digit na naglapot sa nagligad to 200 gat sobrasin. Triple digit ang cases Action Rex. Do sunod siya ang 73 taas ina sa gihapon Action Rex. Pero at least nubo-nubo no ang cases nga diri sa may syudad sang Bacolod. So 73 karon pa ini siya ma-appear sa report sang DOH Region 6. Aling tingog ni Vice Mayor Alcid Familiaran. Na-retain ka nga ito nga quarantine status until the end of the month under MDCQ. But kaya mo na doesn't follow nga safe pa. Okay lang. God bless, along kita. No need na advice niyo EO ni Mayor Bing? Wala na siyang siyang EO because the same protocols to follow. May mga changes kung hindi iawaya na mention sa omnibus guidelines that you can play around. Oo, nga mahimok mo bala kaya sa mention mo. Pero as of now, nga itong preventive measures, though so far in place naman lang. But ang tumuluyo is advice to follow health protocols. I think sa AOC on national meeting, special mention ko ang Bacolod, no? Kung hindi ang cases ta. And sa sulod siyang doon kadlaw, nagnubo-nubo siya. Kapon, 60 mo karon magwa na, 73. Nagbalik ka sa double digit. Actually, Rex, may lang yung portion sa ato sining interview kay Vice Mayor Alcida Familiaran kaya sining reaction ng retain. Importante, hindi lang sa magbalik sa triple digit. Kung double digit lang, basta nubo-nubo lang or single digit, mas mayo gani. Pagit? Yes, hopefully Action Rex mapabilin nung mag-continue wala ang paglubos ng COVID-19 cases. Kaya may mga friends man kita, nga mga doktor sa social media, nga amo na padayon ng ilang sining kampanya Action Rex. Nga daw ginakapoy na sila, no? Nakabatsyag na sila sang liwat kakapoy Action Rex. Bangod man sang ginapang tubang matutuod yung sitwasyon sa sulod sa mga hospital diri sa may Bacolod. Gani man kay kung magnubo-nubo ni tani, less man ang pagkuha nila mo pag-attende sa mga pasyente. Pero kung magsigi pagid nga magdamo ni kabudlay man katama ni. Kami mga waitlisted Action Rex, kay mga COVID-19 positive nga gusto magsunod or ma-admit sa hospital. O galing amo na hindi sila mahatagan blasang prioridad since puno pa no ang mga COVID-19 rooms sa pitotanan ka mga hospital sa Bacolod City. Rason nga ilista na sila ng Action Rex kag kung may makarecover dila ang COVID-19 patient amo na that's the time nga kontakon sila nga mayroon na sang available nga COVID-19 beds. Kung may available gid man nga COVID-19 beds, ang problema ng Action Rex ang kakulang sa mga healthcare personnel. Ilabi na ang mga nurses nga mag-duty Action Rex. Ang sipalay ganito do pilato do 14 ganitong sa city disaster ni Labla. White City disaster ang sipalay. Mayara mangguro protest kinital bla. Ang
bago to lockdown man to, maaw pa yan naghalin man ang rescue team man, tiyan mo na kung kaisang halong gid kita. Yes, Action Rex. Ang halong gid, no? May mga tarpaulin sa Bacolod City. Halo? Halong, Bacolod, Mayor Bing. Sa mga tayo reminders bala para please magpatakit sa paminsaron pang publiko. Kasi halungan gid Action Rex kay budlay mga hospital, ilabi na kung wala ka diri sa mga emergency fund. Ang mga budlay kung wala ka balakuan sa kwarta para magpa-hospital. May kung magpa-hospital ka, may down pa na? May Action Rex. Actually, may doktor nga nag-share nga kung mangin COVID-19 positive ka, mangin severe or critical, ang gaston mo Action Rex, thousands. Hindi lang 1,000 na, kung sobra 100,000 na. Kaya mo na limited ang mga supply sa mga COVID-19 drugs na ginahatag or diri sa Bacolod City like mga remdesivir. Mahal Action Rex ang balor no sining COVID-19 drugs na ginausa sa mga COVID-19 patient. Ang muna di bakal ka lang sok lang yung face mask ag face shield kaya mo nang mas barato. Cheapest kung baga pamaagi nga protection sa musling nga lawas kontra COVID-19. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yung Action Daily Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga ka-aksyon, tadaligid lang ha, kay maipalimton ta sa inyo nga tama gid ka importante, no? Kay ang Desisyon 2022 nga pre-election survey nagasugod na, no? Ang Action Radio Bacolod ang naglansar sa pinakaunang pre-election survey, mga ka-aksyon, no? Amo ni siguro okay. Ang nanguna sa congressional candidates pre-election survey, wave 1 pa lang ini, mga ka-aksyon. Sa Aksyon no Radio Bacolod, si incumbent Congressman Greg Gasataya nga nakakuha sang 41% mga ka-aksyon, 41%. Apisar nga mas manubo ini sang 40% kung ikumpara sa nakuha ni Gasataya probable candidate survey. Si Gasataya sa gyapon ang nagpanguna sa wave 1 sang survey, no? Nagasunod diri si Anay Negros Occidental 3rd District Representative Albi Benitez nga may 10.6% mga ka-aksyon. Kag-anay Bacolod City Councilor Josel Batapa Sige nga may 10.3%. Si Benitez ang yara sa ikalimang pwesto sa nagligad nga probable candidate survey, no? Kag ika-12 nga pwesto naman si Sige, no? Samtang nakuha naman ni incumbent Bacolod City Vice Mayor Elcida Familiaran ang 6.7%, no? Kag tay naman sa ikanom nga pwesto sa Bacolod City Administrator Imang kag anay Bacolod City Councilor Cesar Distrito kag anay Bacolod City Mayor Monico Puentevilla nga may 6.2%. Lapitay lang, no? 6.7 ang kay Pamilyaran, 6.2% ang iya sining nga nakuha sang tatlo ka mga nagasunod, no? Yara naman sa ikawalong pwesto si incumbent Bacolod City Mayor Emilio Randia nga may 4.1%, no? Nakuha naman sang 2.25 o kung nakakuha naman sang 2.25 sanday anay Bacolod City Administrator John Orola kag incumbent Councilor Israel Saranga. Si anay Bacolod City Councilor Kanotan ang nakakuha sang 2.1% kagabang lingkod party list Representative Stephen Paduano nga may 1.5%. Sa sining survey, 400 ka mga butante sa syudad sang Bacolod ang nangin respondents ni gamit ang non-random sampling, mga ka-aksyon, no? Amo nang tandaan tagid sa 400 ka mga butante diri sa syudad sang Bacolod,
nga nangin respondents gamit ang non-random sampling mga kaaksyon. No? Ang Aksyon Radio Bacolod ang naglansar sang pinakaunang pre-election survey para sa maabot nga 2022 national and local election diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya bilang number 1 radio station mga kaaksyon. No? Dapat lang mangin una man ang Aksyon Radio Bacolod sa paghatag sa publiko sang kahigayunan nga makigbahin sa preparasyon sa mabot nga piniliay. Dali na lang mo. By October, ma-start na sila campaign. Dali na lang kung madumduman nagpatigayon sang desisyon 2022 pre-election survey for probable candidates ang Aksyon Radio Bacolod kagin pagwa ang resulta sa tungbulan sa Abril. Sa masunod nga inadlaw ipagwa man sa Aksyon Radio Bacolod ang resulta sang independent survey. Ginatutukan sang survey ang Aksyon Radio Bacolod ang mahimo butohon o kung pilion sang botante sa tion sang magpapili sa isa ka kandidato. Ang ginasabat nga pamangkot sa mga respondents amo ang mga masunod. Kung subong patigayonon ang eleksyon, sino ang butuhon mo sa pagka kongresista, mayor, vice-alkalde, konsihal, no? Diri sa syudad sang Bacolod. Amo lang nakasimple ang palamangkutanon sang mga naga-survey, no? Tibantayan ang resulta sang survey sa sining semana, Hunyo 15 tub 18 ng mga kaaksyon diri sa number 1 EM station diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Di sa mga kaaksyon ta, Desisyon 2022 pre-election survey, yadto mga kaaksyon. No? Ginapabati ta sa inyo nga resulta for congressman sa pre-election survey. Hindi ni siya basihan pa pero may ara na guide kamo dira mga kaaksyon. So, depende na sa inyo. Ang amon diri kuha lang namon ang pulso sang tao samtang nagahilapit na ang election time diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:24 ang aton oras. Daligid lang Aksyon Marlon na standby anay sa balita sa Kapitolyo. Mahatag tanay pila ka mga mensahe, pila ka mga commercials, then balik kita sa pagpangalagad na sa Aksyon BBB. Ang Joy 1050. Sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:26 ang aton oras, 12:26 na mga kaaksyon. Kadtuan tanang balita gikan sa Kapitolyo Provincial on standby si Aksyon Marlon Hinovia pag dumili sa mga non-essential travel halin sa Negros Occidental, pasulod diri sa Negros Occidental, Bali Negros Oriental, pasulod sa Negros Occidental, ginumpisa na kainasang kagahon. Yari ang report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo, kagiban pang mga balita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sa detalye sining balita pod kay aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex, epektibo alas 12, uno kay na sang kaagahon. Naging epektibo kung naging umpisahan na nga pag-implementar sang mas kinhugtan nga border control sa Negros Island, Negros Oriental, pasulod diri sa Negros Occidental. Nakasaad din sa tatlo kapahina nga Executive Order number 21-30 nga ginapirmahan kahapon sa hapon ni Amo ni siyang resulta sa meeting to sa mga alkalde? Correct action Rex, nagligad din nga meeting sang June 11 nga ginkasugtan manigin paboran man isang mga nagtalalambog nga mga mayor's action Rex, no? Labi na gid sa mga lugar or panwa or syudad nga mayara sang borders sa Negros Oriental. Di magsiling kita border sa Negros Oriental aratang banawasang hinubaan sudat sa San Carlos. Ang sa banawasang La Castellana may ara man da action Rex. La Castellana pagid. Ang Kabangkalan. Kabangkalan may ara man da, no? Existing ka pa action Rex ang mga executive orders na ipapanaog, nagligad nga mga bidulan tungod sa border sang sining mga ginpag-mention naton nga mga syudad or banwa diri sa Negros Occidental, lusot-lusot dito sa Negros Oriental. Ang kalawigon siri kundi kay na alas 12:01 sang kagahon, epektibo na ni tanan nga non-essential travel hindi na pagpahanugutan nga makasulod diri sa Negros Occidental halin sa Negros Oriental. Magalawag ini 11:59 PM sa June 30. Posilingon 15 kaadlaw ini. Stricter border control within Negros Oriental. Man ining pag-close sang border kag port of entry sa Negros Occidental. Amo ning gin-recommend una sang mga doctors halin sa Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases sa Western Visayas. So, ang ining recommendation gin-okayhan sang mga local chief executives diri labi na ni Governor Bong Lacson. Ang outside naman niya sa Western Visayas o kon halin sa Metro Manila. Same sa gihapon ang implementar sa mga requirements diri sa Negros Occidental. Kung magsulod ka diri, dapat i-present mo ang SPAS, ang stay safe, kag ang negative RT-PCR test nga result action Rex. Obligado gihapon sila. Sulod diri sila sa Negros Occidental, ay sila sa ma-present nga negative RT-PCR test, obligado sila sa gihapon magpaidalom gid action Rex sa swab testing. Isingit ko lang kay sunod sa Himamaylan, ang lapsag nga bata, lalaki action Rex, natagpuan ini sang Domingo, Hunyo 13. Basta subong way gihapon sang may kadto kag nagako abi nga iyain ang lapsag na. Siguro hungod nga binilin. Gani man. O ginbilin niya action Rex ining lapsag nga lalaki ginapatihan pila palang ka oras kada bunag ini kay suro kay Mayor Raymond Tungson sa Himamaylan. May ara pa gani sa ginatawag nga umbilical cord, no? Umbilical cord paning bata nga may pusod pa. Ano na? Pusod pa. Sa pusod pa nga nagaangot. So ang lapsag nga subong sa kustodiya sang City Health Office ginatatap subong kag gin-umpisahan action Rex ang ang proseso bala mga dapat i-inject sa lapsag kag kung wagid man sang may mag-claim sining lapsa action Rex hambal ni Mayor Tongson ipagi na sa ginatawag nga legal adoption, no? Okay. Sagod doon sa City Health Office kag ipagi sa legal adoption pananglit nga malapot na sang lapsag gani ang gakaigo nga edad sa kita nga area da kilid dalan sang barangay San Antonio, bukid-bukid nga area ni bukid-bukid nga area yang San Antonio mo. Ang nakakita si una action Rex si Giselle Limaco, presidente masang barangay,
Pero ang iya sa naging suko nga kwaon, ang lapsag, nasulo sa plastic na yellow, gisugo niya si John Jose Acop, no? Nga kwaon niya ng lapsag, turnover sa lokal ng gobyerno ko City Health Office ang syudad sang Himamaylan. Ito na mo bag-o pagidiyagli iya? Palang ka oras ginapatihan nga ginbunag ining lapsag ni ka luluoy man no. Damo sigurado ang Rex ka damo ning maadapt. Damo ning maadapt lalaki pa naman ni, no? Gani man. So ara sa City Health Office nga custody ang nasa pangalapsag. Yari si Mayor Raymond Bongson. Doon, amo na siya, I think, June 13 ato. That was a Sunday. Ansang isa ka taga San Antonio, no? Nga doon may supot and then may baby boy. So, I think, pagkatapos so far, as of kagapon, wala pagyapon confirmation nga may ara sang nag-acknowledge, no? Nga ilabi or ang connected sa ila. Na sa CHO, gina-proceed namon subong sa mga vaccination, mga usual nga mga protocols sang bata. And then after that, I think, i-proceed nila sa legal adoption the moment nga wala sang may ma-acknowledge yapon after we announce publicly nga ilan na ang bata. For during the duration of the entire process, dili na sa Himamaylan City matiner. And then we are going to see kung for whatever reason matrace namon, and then kung hindi, we proceed with the legal adoption. Si Mayor Ramon Tungson sa Himamaylan City. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon yung aksyon na Marlon Heruboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat kinaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Tiara na sa paginakopa sang Department of Social Welfare and Development sang syudad sang Himamaylan. Ang ining lapsag mga kaaksyon, no? Kung sino man ang iloy sini, ambot ko na anad na siya magpangbilin-bilin sang bata yan eh. Ay, perte. Sige, daligid lang mga kaaksyon na, standbayan ay Mighty C. Kulang balang imo sining alawas sang vitamin C. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa giladang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sansang anong Ayos, sige, daligid lang kay manamyaw tanay sa mga kaaksyon tagay Pilton Lipora sa Pasay City, Kativer, may nga pagpamati, Madam Suset Alunan, thank you, Gid, kag Yorb Quiniol, dra sa Kingdom of Saudi Arabia, mayo lang nga pagpamati dra, no? Alex Montesa, present naman, si Sir George Gargasiran, Aksyon Rex, tani magaan man ko sorbi form ba? Negative sila for stasyon ng konsumidor, no? Ang konsumo. Pero ginadala na namon sa kanginan para may ideya lang ang aton sining mga kaaksyon. Russell Gomez, may lang pagpamati Russell Gomez, and Ariel Kabatak, kagkay Pari Totoy Latsika, no? Paring Totoy Latsika, si Arsim Kabatak, kag Greg Caniedo, Arjanel Kabatak from Ariel Kabatak sang La Carlota. Gian Resisyo, may lang pagpamati kay Day Jinky Dialagdon, may lang pagpamati Day Jinky, kay Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Mr. Millie Oligo, Bia Jonathan, Michael John P. Season, kag EFC President si Dennis Richard Tibor Roma. May lang pagpamati kay Mr. B. Boy Villasor sang CMO, no? Sa CMO Sektoral, kag sa pamilya sa Barangay Pandanon Silos, Pandanon DSB, may lang pagpamati alin sa kay Inday Jinky Dialagdon. Sherwin Marco Wea, may lang pagpamati Sherwin, and Janie Solgon dara sa Valladolid, no? May lang pagpamati, mayong udto lang baw ginbayaan ka lang nila diin na sila hihi. Arlang kami dire always sa Babes Mango Stand sa Bangga Hulya upod sa imo live sa FB while ang radio naka-loudspeaker. Ay, pwerte si Day Jane. Sige, Day Jane. Thank you so much gida sa inyo. Araman sila, gabalik-balik sila. Ang iban, dula naman dugay-dugay. Ang iban, nara naman balik, no? Way, pag-uro mabasa ng ila pa ng miyaw mo. Liberty Binitin Obaldo, salamat, Gid. Thank you, Gid. Liberty Binitin Obaldo, no? And si Alex Montesaga, paabot lang sang greeting siya kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Doc Mayo sang Minnesota, Mrs. Alvarez sang Barangay Tangob, si Ma'am Jinky Dialagdon kag pamilya Dialagdon, appeal sang Pandanon DSB, no? And Torres Alex, may lang pagpamati si Action Eric, rest day subong Sir Torres Alex, no? Rest day subong basta Martes, no? Ayos, kag Bert Heraposco Caraballo, may lang pagpamati sa paradahan namon sa atubang sang Hypermart Handumanan. Bert Heraposco Caraballo, may lang pagpamati da Berta. Christopher Corsiga Masmila, may lang pagpamati. Madam Elizabeth Malaga Gamala, Linda Bartolome, diin nila kuno ginaula mga basura, palagpat giday PM, Gani man, Linda Bartolome. Thank you, gid sa salamat, gid Linda. Ederica Fort sang OTTG Taxi, no? May nga pagpamati, Ederica Fort sang OTTG, no? Jocelyn Kalamaan, may nga pag-monitor Jocelyn Kalamaan. Jobal Trinidad, present naman. Mary Grace Mungkal Cabalfin, may nga pagpamati, tamiyaw lang nanay Lukring sa La Carlota, kag Mungkal family. Salamat, gid. Mary Grace Mungkal Balfin, no? And Gisa Joy Makawili, may lang pagpamati sa iya sining mama, si Lorena Makawili sa Hacienda Isabel, Barangay Sagang La Castillana, no? Kag Gisa Joy Makawili ang
Panamyaw from Baliti, Batangas. Ayos. Kone dormitoryo malang pagpamati. Imbong Jocampo ko kag Selvit Yap, no? Dira Sandumanan, salamat gid Selvit Yap, no? And Rodora Syoko malang pagpamati, mayo kayara kapaya. Ari pa ko di Action Rex ha ha. Mayong udto. Salamat gid Rodora Syoko, no? Madam Verinia San Antonio Alpenda kag Bison family kag sa iya sining nga mga pamilya dira sa Calatrava, San Carlos kag Olpinda family sa Cantoray si Palay nga nagapamati sa sining nga udto. Salamat gid Madam Verinia San Antonio Alpenda. Kay Melvin Paragiton dira sa Barangay Lagranha Proc 18 Blaw may lang pagpamati Melvin Paragiton. Kay Tia Kim Ereman sa Morsya may lang pagpamati Veron Elye. Happy birthday to me. Ay, birthday mo gali, Veron Elie. Happy birthday dira sa imo, iha. Happy birthday, no? Veron Elie. Okay. And Minerva Sigon, Minerva Inventor is listening. Ay, birthday, Minerva Inventor. Carol Montoya, may lang pagpamati dira sa National Printing Office sa Quezon City. Salamat gid si Inting Biboso. Gatamyaw. Muna siya. Liog tamyaw kay Inting Biboso. Okay. Sige. Mayong pagpamati lang kay Inting Biboso. Carol Montoya ang pagpanamyaw. Percy Ortiz Toayon, salamat gid. And Nes Guanson de Vinagracia, salamat gid mga kabayan, stay safe mga kabayan. Nes Guanson de Vinagracia. Percy Ortiz Tiayon, salamat gid madam, no? Way nang sa babaw gid to. Way nang mga mensahe nyo nagkaladula na kay ginsugpuna na sang mga mensahe ng iban. Sige lang Alex Montesa, transistor kag FB gaunay lang di sa Rex samtang nagaupod sa imong programa. Panyaga na ta sa Rex. Salamat gid sa panyaga mo, Alex Montesa. Thank you gid Sir Alex Montesa. Gani man. Damo sa ila nagkaladula sa Rex. Base nagsaka sila sa babaw duldol. Siling ni Alex Montesa gani man. Kay na 78 nimo. Karon 49 na pinaka-latest. Kaya na tamyaw na guro. Sige lang, okay lang. Taga-phase 1 kaga-phase 2 sa Country Homes na home. May lang pagpamati Country Homes Barangay Estefania. Mayo lang pagpamati, no? Halin sa kay Inday Jinky. Bea Jonathan, salamat gid sir, no? Thank you gid. Okay. Sige, ang iban sini pagkaronan ko naman matagtanay pila ka mag-commercials, balik lang kita, dugay-dugay. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:53 ang aton oras. Sige, sa mga kaaksyon ta, daligid lang kay naka-standby si Aksyon de Naboso sa balita sa BCPO, no? Aton hibaloonan na inimay kang tanan sa BCPO magpadala o kung nagpadala sang sulat kay Regional Director Brigadier General Miranda agud nga masolusyonan ang pagdamo sa mga PDL sa mga presuan operation sang kapulisan apektado. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eden Aboso sa BCPO. Aksyon Eden. Action Rex, ako ni Operations Chief sa Bacolod City Police Office nga si Lieutenant Colonel Lester Liada nga apektado mga police operations kag accomplishments ang napulo ka estasyon sa idalo man sa BCPO bangod sa nagagutok na nga custodial facilities. Sino kay Liada, nagpadala na ang BCPO sang sulat sa talatapan sang BJMP paagi man kay PRO 6 Regional Director Brigadier General Rolando Miranda nga kun mahimo damuon ang ginabaton nga persons deprived of liberty agon maghalog-halog ang mga prisuhan. Dugang paniliada sa isa ka semana Action Rex nagalambot sa lima. Galing ka may isang mga prisuhan sa iban nga mga police stations? Oo, tiyan mo kita Action Rex kay hambal ni Liada sa isa ka semana pinaka-minimum nga madakpan or maaresto nila ang mga persona sa kada estasyon nagalambot sa lima. Pero ang ginabaton nga commitment sa BJMP, duha lang ka PDLs kada estasyon kada bulan. Ambal niya, medyo gutok-gutok yun sila. So, iti sa record, sang BCPO, kangay, sang Police Station 1, Action Rex, antes ang pandemic, may kapasidad ini nga magbaton sang 13 ka mga PDLs, pang bangod sang pandemya, ginlimitahan ini kuntani, isa dapat pulo lang ka PDL. Pero sa record, sa BCPO Action Rex, ang napriso subong dito, 47 kabilog. Sa Station 2, 30 ang ideal capacity, pangti sa new normal 15 na lang ginpanugutan, pero ang ara to subong 53 sa mga priso. Kangay sa Station 1 kag 2 Action Rex ang custodial facilities ang 8 kaiban pa nga police station ang mas nagadamo pati hambal ni Liada. Amali ati sige lang Miss Eden akay third floor man ang ila sini nga prisuhan. Hambak ko third floor sir man. Ang first floor ang mga priso gigda. Ang second floor nagaduyan. Muna. Ang third floor, aduyan man gyapon, pero mas taas sa second floor ni duyan. Kahit yung iban ko na Action Rex, may schedule sila. Abi, sa una nga 4 ka oras, amo na sa nga priso matulog. Tapos 4 ka oras, pukawon niya naman, kaya siya naman maigda. Bulos-bulos lang sila Action Rex. Pero kabay pa nga masolusyonan ina nga problema, kahit bisan mga nakasala na sila Action Rex,
man sila sa nga tawhanon man nga kinamataraw. Ang ibang biktima lang na sa mga circumstansya nga hindi mapaiway Black Suneden. Yes, Action Rex. Pamatinatan si Lieutenant Colonel Lester Liada. Actually, amo ni ginhimo, naghimo kami ni letter address sa aton nga regional director nga mag represent sa regional director sa BGMP kaya according sa BGMP halina sa regional office nilang instruction mo na they only have to admit sang 2 ka PDL per month per station. So kung makita naton every week ang aton nga dakop hindi magnubo sa 5 o dihado kita kay 2 lang yang kuwaon nila sa aton per month. So amo na nga bisan sa actually sa accomplishments ng aton mga station commander na apektuhan man no. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Rex. I-check mo liog sa Police Station 7 kaya nagsungka na to ang nakabunggo to blas ang isa ka mayro edad na to sa Alihis Road to. Sige Action Rex, pakigangutan natin si Sir Bonilla, Action Rex. Si Bonilla sa Station 7? Sige. Okay, i-check lang siya. Basta nagsungka na to. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Eden Aboso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office sa mga ka-aksyon ta Life Extension Vitamin D3 ang tumaronta mga ka-aksyon. Balita na sa area sang syudad sang Cadiz. Antes ang aton sining tayap broadcast dugay-dugay ang aksyon no radyo Iloilo po dito kay aksyon Mario Hilonggo mga kaaksyon. Ini may kang tanan sa 30 anyos nga lalaki blahong na sapuan nga patay na ini sa higad sang baybayon sa syudad sang Cadiz, no? Ginapatihan nga nalumos ini kag ambot ang pamilya kung ano pa ang dugang sini, no? Hibaloon tabi we have action Roger Gotib sa detalye sining balita angot sining pagkasapos ang bangkay sang isa ka 30 anyos nga lalaki. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action Rex, wala naman nagpagamo pa ang pamilya para paimbestigahan sa kapulisan ang katabo ng pagkasapo sa bangkay sa isa na 30 anyos nga lalaki sa bahin sang ginutlan sang baybayon kag suba sa Himukaan Baybay, barangay Himukaan Baybay, siyudad sa Sagay. Ang biktima nga nasapuan na patay gikilala kay Ruben Wanga Igayon, 30 anyos ang ilang soltero, kag residente sa Situtuble, barangay Himugaan Baybay sa amo nga siyudad. Suno sa pahayag sang tiya nga si Rosalina Quijano nga nagpaligo ini ang biktima kag ginapatihan nila nga ini ang nabunggo sa timon sang sakayan nga nakadakman sa lugar tungod kay madalom ang tubig kapon tungod sang high tide o kon taob. Ari pahayag sa iya sini nga tiya sa aton sini nga interview. Nagligo siya. Bason. Tapos nang kay dalom tubig na nagurti sa balasalom. Nabunggo sa sakay baskog ang sulog na igo ang iyang ulo sa kwan sa
Timontang, Sambot. Uy, may pila sing ulo, yaway. Wala, medyo naglagom lang. Dason dugay sa kanakitan pa, nalipungan dyan, ano? Sambot, mga pila ka oras. Mga tunga kuno sa oras. Sa ila pagkasapo sila na taon na wala na sa kabuhi, ila pa iningagin na patigayunan pa sa pagsalbar, pagi sa paghatag sa hangin, pero wala na gid. Dala pa nila ini sa bahin sa barangay, kagang mismo sa barangay gindeklarar nga wala na ini sa kabuhi, pero dala pa gid sa bahin sa emergency clinic, kag gindeklarar man nga ini ang dead on arrival. So, purely accident, sa pa sa kapulisan, base sa pagpayag ba ni Police Lieutenant Colonel Albert C. sa gindeklarar sang pamilya. Report, gikan sa Siran sa Sagay, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutibig report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz. Igabalita man ni Akson Percival ba ining 68 anyos blaho nga taga syudad sa La Carlota, nagmaoy siya, nagpalupok pa sa armas lutang tigindakop sang kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Akson Percival Villamor. Sa detalye sining balita, Akson Pers. Yes, Action Rex, no? Ang La Carlota Police Station nag-proceed sa isa ka alarm skandal kag sa pag-responde sini nga isa ka persona nga nagmaoy dito sa may Lagranga, La Carlota City, Negros Occidental kagabi alas 8:50 June 14, 2021. Kag ini nga persona, Action Rex, naga-inom kag ini siya ang hindi na nakadala sa iya ginainom, inali ilang nagsinggitan ini kag nagkuha sang armas lutang kag nagtinalupok kag ini siya ginprunta o kon ginsaway ni Erenio Dalisay I Salazar 68 anyos kag isa ka kagawad sang Purok 2 Barangay Lagranga, La Carlota City. Kag ini si ang suspect naging kilala si kay Mauricio Lachica I Pagtanan, 68 anyos, kag ini siya may asawa kag pumuluyo sa Purok 17 Barangay Lagranga, La Carlota City. Kag ini siya gin-apprehend o kon kuha sang aton nga kapulisan kag kuha kung tani apang ini siya Action Rex ng bali nagdalagan ini siya kag ini siya karon kuha sang aton nga kapulisan kag gindala sa police station sa La Carlota kag na-recover sa iya position kag control ang isa ka unit sang 38 caliber revolver kag wala ini sang serial number kag 5 ka bilog nga bala nga wala pa nakaagilupok kag ang isa ka bala nga nakaginalupok. Karon ini ang suspect Action Rex ara karon nahunong sa custodial facilities sang La Carlota Police Station kag gahulat sang kaso nga ipasaka sang aton nga kapulisan sang pagbayular sang Republic Act 10591 kag alarm scandal, Action Rex. Report live gikan diri sa may La Carlota PNP ang inyo ka-aksyon, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Rex. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Gid. Salamat, Gid Akson Percival Villamor. Balita gikan sa area sang syudad sang La Carlota. Samtang ginapaabot ang aton sining counterpart sa isla sang Panay, ang Aksyon no Radyo Iloilo, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito.
Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 10 ang aton oras diri sa aton sining pangalaga dara ng aton sining counterpart sa isla sang Panay, ang Aksyon Radyo Iloilo. Welcome Iloilo, maayong hapon Aksyon Mario Hilongo. Ayong hapon Abdol, welcome sa Aksyon Radyo Iloilo. Subong hapon tibaw ti kadamo kita sa mga ginabantayan nga mga balita dire no sa Iloilo. Ilabi na sa syudad kag sa probinsya ng Iloilo, gin-anonsyar kagabi sa Talk to the Nation ni President Rodrigo Duterte nga ti halin sa MGCQ ang province of Iloilo makadto kami sa Modified Enhanced Community Quarantine. So meaning ma-MGCQ kami umpisa buwas sa province of Iloilo, samtang sa Iloilo City naman halin sa MGCQ ti mapabilin kami sa MGCQ gyapon. Although nga si Mayor Treñas Contane nagahandom nga
pa-GCQ ang Iloilo City. Pero hambal yan, hindi naman siya kuno mag-apila daw conforme na lang man siya sa pronouncement kagabi sa Interagency Task Force, Abdol. Ate, okay na mag-MECQ ka mo da, okay na kagang gios lang, may limitasyon lang, okay na, okay kami di gani nga MGCQ kami di, kamo da ya ma-MECQ kamo, hindi kamo mag-okay. Dili sa amon, manira lang kami borders de, nga nagangot sa Oriental Side Blackson Mar, dira sa Kabangkalan, Hinubaan, San Carlos, and Don Salvador Benedicto nga area, amo nang pangsirad alang namon ang borders namon da kinanglan may ara pertinent papers ang masunod dribla mga essential nga ginatawag, pero ang non-essential do hindi gid makatabok to sa Oriental amo na di sa amo na bisan naka MGCQ kami diya ma-action mat ati do kapariyo man di sa amon ti mga measures nga katulad sina Abdol daw na anad na kami naya nga kung magtabok ato sa piyak nga banwa, gina-required ka nga mag-presentar sa mga documents like travel pass da. Kag dapat ang maka-agi lang, ang makasunod ka makagwa, ang inbound jagang outbound, tilunsay mga essential travel lang, Abdol. Ate, amo ginadi sa amon, mas mayo man na, nga bisan paano kwanta na ina, mahaganagan blang mga COVID nga inahobaw kabudlay nga daan sang sitwasyon. Maayo lang kung lambid kayo, okay lang, pero mag-COVID o hindi gid pwede sa imo Idol? Ikaw Di kung magkadto ka sa Iloilo, Abdol, daway gid ka tsansa siguro nga makakadto sa mga establishments diyo kay base sa omnibus guidelines, pahanugutan sa amon di ang pagbukas ng non-essential establishments nga sa 30% capacity. Aryo, tandaan mo gini, basta may plano ka magkanto sa Iloilo, de. Huwag ka gintsansa, kaya di ka pwede kasulod sa spa nga paborito mo. Di ka man pwede nga makakanto sa massage clinic, maka-gym da, no? Pagkatapos, huwag ka gintsansa, siguro magpamasyar ka di, Abdol. Ti subong at tiyempo, wala gid guro pero ti sa dason niya kung mag-okay na, kung di magka-tiyempo na, subong sining fast craft diri limitado man no, taga problema sila sa pasahero nila pagkadto dira sa Iloilo, tag-isa lang sila kuno ka biyahe, isa ka pakadto, isa ka balik, okay na sa tatlo namon ka mga roll on roll off diri ho, pa Iloilo action na Mar, pero sa mga sa fast craft namon tatlo na di ka company mo, tatlo lang na sila ka adwa lang ka balik-balik pakadto sa Iloilo, balik diri sa Bacolod or balik sa Iloilo, vice versa, no? Amo lang na ang fast craft niya, ang roll on roll off daw ka okay man daw sige man ang biyahe nila, amo nang marubudlay action Mar. Ati okay na lang ang gawad. Sang sa wala na gid, at least kung magkakadto ka di sa Iloilo, kag magkakadto ka di sa kilala mo, at least pa daw hindi ka man budlayan nga bisan na tatlo or tatlo ka kumpanya, no? Tatlo ka fast craft ang nagabiyahe dito. Ate kung maglusot ka di daw ay man siguro problema, may chance ka man nga makapauli kag makabisita sa kilala mo de, Abdol. Ati, galing alang na kung magbisita ka dira, kundi matiner ka na lang dira bisan isang ka action Mar? Ati, huwag ganyan problema, kaya ginapreparar ko ni Tani, bala para sa imo, ng paborito mo bala nga makapulo pa masahe ka, galing ito duwag ganyan sa, hindi ka ganda pwede nga makapamasahe, di kay daw bawal gid, hindi pwede mabuksan, di kung may plano ka nga magkanto, di, gusto mo nga magpaliwaliwa, daw ay gid tsansa. Hindi man pwede nga makainom in public. Daw ay gid tsansa, gid Abdullah, Bacolod. Ate, sige lang sa dason na kung okay ng sitwasyon, kundi kadto man kita drama, swing man kita, pero subong daw ka limitado, gid sa ngaton sining time nga makatabok na. Base sa dason naman, makatabok na bla kag makaro pang law-law da sa syudad kag probinsya sang Iloilo ho. Ay kabudlay gid no. Dire sa amon idol ang sitwasyon dire. Ay by the way nag-text gali si Fire Chief Inspector Boboy Plotenia sa aton nga alang-alang sa kuno sining oras kay
mapabalik sa office kay may meeting sila ni ang chief nyo dabla sang Bureau of Fire Protection. May meetings lang kuno lang alanggid kuno nga makabisita sa aton sila nga programa ho, Action Mark. May problema, sabta na naton kung mag-text sa ganisi mo naton, timuligin na lang to sabat ang chip mo sang gin-issue nga travel order. Show cause order, daw 5 days lang tong show cause order to. Dapat sabto niya, Abdol. Ate, amo na ni Gurong ginaistoryahan Manila kay daw kasako gid kuno subong kuan mo basi kung meeting bala silang mga opisyal dira sa Bureau of Fire Protection para sabton ining kuan sila pasabat man lang ti importante da nga masabat man na sang regional director da sang Bureau of Fire Protection si Fire Superintendent Jerry Candido bala taga Negros man na Ati lima lang man to kadlaw ti kahapon interview ta kay Mr. Jack Conlo, ang head di bala namon sa ang head di gali head ang designated spokesperson sang City COVID Task Force na serve na kuno ang show cause order 5 days lang upon receipt kon kahapon to gin pa receipt siya sang City Legal Office ni kay Director Candido isip ka 5 days no kag pagkatapos hulata ko na ang mangin action sang city sang syudade sa pamunuan sang syudade Mayor Triñas bla Bacolod Abdol. Pero si Mayor Triñas balance man lang na. Anong bot mo silingon nga balance man? Balance bala mag-investigar Ikaw kadamo gid ka sang nabalaan. Basta balance silang investigasyon kung nakasala, sala, kung wala. Amo lang na. Daw, bati ko itong mga tao man itong Mayor Jerry Triñas tong iban mo. Ate, ang sabat ni Kiaukoy, sima mo niyo? Abdol? Grabe ka, no? Kadamo ka gid sang nabalaan pala mo. Ay, perte. Sige hulat-hulaton tanang 5 kadlaw ginatag sila kay nagayo man si Sir Buboy Plotinyang City Fire Marshal nyo nga gamiting sila kuno tani gusto man mangin kaupod kita pero ti daw lang alang ho. Gina-report ko danay sinyo ho doang patay diri ho way tanan way masulbar ini kag way madakpan ang suspect ni kag way mamakilala ning suspect nga nagpangluthang kahapon sang hapon diri sa syudad sang Kabangkalan kag syudad sang Bago ho. Ang sa Kabangkalan ni daw drug personality, ang sa Bago way pa ni may baluan ko nano ni kun bala personal o kun anong klase kapag tero ining biktima sa area sang syudad sang Bago. Duading patay sa Monoy, Lunsay tanan, wala makilalaan mga suspect. Terrible sa inyo dayado, gahibi yang adlaw sa inyo da nga wala sa nga ginatiro kag kapatay. Ang sa Kabangkalan to no to drug personality to di ba si kundamo panada masunod Abdol? Ate, kung hindi sila maguntat, kung hindi damo pa, pero kung maguntat man sila siguro, basi magamay-gamay pa man. Drug personality ni kulong sa Kabangkalan, ho, sa syudad sang Bago, do hindi pampiho, do kung nga gintero ini siya. Pero may ginatutukan man ang kapulisan sa syudad sang Bago, angot siniti, ining si Sani Tapdasan, nga taga Barangay Tampalon, syudad sang Kabangkalan, nakuhaan isang mga pila ka mga drug paraphernalias kag pilaman ka sa saya sang drugs Action Mar. At Kabangkalan, pi mga barangay Tampalon, lapit ginato samon Abdol, ti daw hindi man na maglayo gid no? Ang barangay Tampalon, pero grabe no. Daw wala daya tuod sa inyo, halos kada gabi daw may ara kita sa may mabatian nga may ginatiro sa inyo kag hindi pa na basta-basta dido gid Abdol. Ate amo na iya sa amon di amo do ka simple lang kung may ara ka gamay nga daw sabit-sabit sa mga illegal nga transaksyon either matera sa imong ginkuhaan mo man sang supply or mismo ang mga nagapatuman sini nga mga bagay Blackson na Marte amo ning marsadya di samon kay
damo na nagkalatimbog di hasta subong wala man gihapon sa mihora kag mihoy, wala magkaladakpan ang nagatimbog sini. Ti dra sa inyo may ara ka mo da? At sa nagligad na diri samon damo man na di gali kay subong medyo nagtulot-tawhay na dula na tong mga identified tong mga drug personality diri sa syudad ug sa probinsya sang Iloilo, di daw na naghagan-hagan. Pero ang mga cases do sang riding in tandem nga mga suspitsado, why na to ya? Gin ibutang mo lang to, isipon mo na lang to sa mga unsolved nga mga kaso, dugang mo na lang to sa listahan sa mga unsolved cases dire sa Iloilo City kag sa Iloilo Province, Abdol. Ti diri samon sige pambot sa no pa ni magkalaon tata galing kay daw kadamo pa sang drugs diri sa syudad sang Bacolod ti amo man ang gina sigahom nga mapangaresto ni sila galing kay kun kaysa gakaunahan nga matimbog na sang mga utod naton man nga ambot kun day sino ni nga grupo ni hindi pa man mapiho niya basta ti kun may ginabaligya ka nga daw ma-consider nga daw hindi man maintindihan mga sabid-sabid lang mga pagbaligya sang droga dati amo na preparahan mo lang gamay gawa kay posible may matabo gid nga wala gina pangayo oy ang ngamon galing nga kuandriho syudad sa Bacolod mahiwat sang ikat-83 nga Charter Day sa Friday na niho wala sang opisina Bacolod Day ina Action Mar basi umagkanto di may ari pa man di nga tiniran mo ho Way problema kung maglusot dati ara ka man nga ma-akomodar pero hindi lang ko pagdala sa mga lugar to nga mga kilala mo to bla atong gasakay ka basta nakyan lang nga ano imo wa mo na blind lang ko to pagdala kay nakulbaan ako na Abdol. Ati ara man nagihapon bisan ara gihapon Action Mara indo mamit lang ko na do ara gihapon ti abot ko may ara para da sinyo ako na sa mo atong lugar lang nga ginakantuan mo to atong lugar nga gindala mo ko bla ari ba na bigapon kung kaisa gani ga labay ko di ga pamangkot siya ga pamangkot ning kilala mo sila nga ti kamusta na to siya sigo ti ato man kunod to ga upod kami nga duwa Abdol ba ga pangamusta siya ambot kong buhi pa siya marusadya ga sitwasyon no by the way diri sa amon ang kasino namon din nagsiraan na ho kay bao kadamo gid sang nag-positive nga mga empleyado nila ti ining kasino ari diri sa isa ka hotel namon sa Dalan Lacson no ti nagsiraan na temporaryo kay kadamo sang positive Action Mar no ti gaglinutok ang mga ospital din namon way pa mag hambal ang Riverside kag Corazon kung saan sila mga open naman sang pasyente ang problema kung din ginadala ni sa mga kakson tati kung sa mga banwa man kag syudad puro man ludi do sa balay na lang nila ginapangdala siguro ni Action Mara ang mga positive na mondreho nga mga kauturan namon but sa no pa ni montat ning positive ni negative naman bala para nga mas mayong pang lambada naton Action Mar dapat lang bayo na ng mga kasino nyo dahil hindi man ta nakasarang na magkanto kag hindi man kita interesado kaya magsulod dyan sa inyong kasino na kapin pati way man ta bing duwas ang kantidad kay kasarang na nga magsulod sa mga kasino na Abdol gani man ang aton diri kung kaysa magkarori lang tabla kag makita taman silang nagasulod sila amo na yang aton siling ginalantaw nga okay lang yamo pero siling magro intra daw ay gitada sang intrahan nga maayo galing kayong tsimpo ko lang alang na ho do hindi na mahilot gido hindi na gid kuani mapalawig pati lang alang na ko sa tsimpo Action Mar at way problema Abdol ay regards sa lang kadi sa nagapa-regards sa imo salamat Abdol Action Rex ba pa-regards sa may paman pa ba sige big rebounds nato na sige, salamat gid Action Mar. Kita buwasa. Salamat gid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Ayos, sa mo yan nga to sining taya broadcast po ng Aksyon no Radyo Iloilo with Aksyon Mario Hilonggo. No? Sa mga ka-aksyon ta, makabuligla sa constipation ining mothers ang tanan nga mga diseases. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa bato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order, Executive Secretary Major Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran,
Ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 33 ang aton oras lang na ta sa tiyempo diri sa aton sini nga pangalagad. Salamat gid sa inyo sini nga pagpakigupod. Nagagda na kita sa masunod nga programa ang This Is My Life upod kay Aksyon ang Defensor. Kag ti sa ngalan ni Aksyon masugaton ni gasunod na sa diri ginamang madugay sa kinanda nako ang inyo sini ka-aksyon sa kanginan aksyon Rex Kantong maayong hapon sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!